Dead on arrival sa Pasay City Hospital si alias Richard, 45 anyos nga maestro matapos ginlutang patay. Samtang saksi ang duha ka mga menor de edad nga kabataan sini sa Barangay Punong Grande, Dueñas, Iloilo, alas 5:15 sang hapon, Setyembre 30. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Francis John Layog, ang officer in charge kon OIC sang Dueñas Municipal Police Station, ginpahayag sini nga pauli na kuntani ang mag-amay sakay sa pribado nga salakyan sa nasambit man nga lugar. Pag-abot sa crime scene, hinalig lamang nga may nagwahalin sa katubuhan nga isa ka lalaki nga nagasuksok sang itom nga panapton. Gintiro sini ang biktima kag nagpalupok sa driver seat nga porsyon. Sa riin, wala naman sini gintandog ang duha ka mga kabataan nga yara sa passenger seat sa likod. Nagpalagyo ini sakay sa isa ka motorsiklo nga dala naman sang nasambit nga sospek. Nakaangko naman sang multiple gunshot wounds ang biktima kag ginahulat pa ang investigasyon sang scene of the crime operative sa Consoko agud matumod kun pila kag sariin ang mga pila sini nga gintunaan sang iya kamatayon. Sa karon, nagapadayon pa ang hot pursuit operation sang kapulisan kag may 5 ka mga anggulo nga ginasundan apang hindi pa ini mahimo mabuyagyag sang kapulisan. Yari ang kabahin sang pahayag ni Police Captain Francis John Layog. May getaway vehicle siya, sir? As for the specific details, mahambal ko lang gid ma'am nakamotor, wearing black. So, kay ti ongoing pagid ang aton nga hot pursuit. Hindi lang mag-specific, ma'am, kay ti ongoing pagid ang aton nga hot pursuit operation para sa gilayon nga basi mag-successful arrest sa aton nga suspect. Mga motibo naman kita, ma'am, but then again, we cannot say blindly without proper evidences nga mag-support sa aton nga mga mere allegations pa ni siya gyapon. So, we're very meticulous sa pag-gather evidences and investigating those leads nga nagahalin sa aton nga mga witness. Sa karon, padayon pa ang investigasyon sang kapulisan kung ano ang motibo sa nasambit nga krimen kung nga abala gintiro patay ano ang kadalom sang kaakig sang sining suspect o kung posible mga suspect mga ka K5 sa sining biktima. Balita nagikan sa Dueñas, Iloilo. Ini si ka K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.